Ginpasar sang 15th sangguniang panlalawigan ang duha ka mga resolusyon angot sa sunod-sunod nga mga bomb threat sa mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo. Sa resolusyon nga gin-sponsor ni 2nd District Board Member June S. Mondehar, ang chairperson sang Committee on Public Order and Safety, naghingyo ini sa Iloilo Police Provincial Office nga mas pabaskugon ang investigasyon sa individual nga nagapadala sang pamahog agod nga mapasakan ini sa nagakaigo nga kaso. Sa ikaduha nga resolusyon nagapangabay ini nga mas manginhugot ang security measures sa tagsa ka eskwelahan agod malikawan ang bombing incident. Dugang man ni Mondehar nga isa ini kapanawagan sa mga school administrator agod nga pasang karon ang seguridad sa tagsa ka eskwelahan. Importante nga intensify nila ang investigation. Nakabalo ko nag-investigar na sila. Importante ma-intensify na investigation nila kini kabalo, no? Kabuhi sa mga kabataan nato ni sa eskwelahan ang nakataya dere. So dapat nang i-intensify nila ang ilang investigation. Kag may baluan dayon kung sino may kahimuan sini, sino mga perpetrators sini. Si Board Member June Mondehar.